Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahan ni naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Polo. Iya ni siya ni Ralph Lauren. Naamo ni siya ang oreg nga polo nga pahamot. No? Kag kung simutan ka, kung soksok mo ni, baw ka gentleman sa imo. Kag angay gini siya lapit na Christmas kay balaan mo nga may ara siya sing pine tree needle sa iya nga nota no pang Christmas kidya kay angay gini siya pang tugnaw. Labi na gid kon ang temperatura is between 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius o kon 50 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit. Anong iya nga mga nota? For the top, we have juniper berries, artemisia, basil, caraway, coriander, kag bergamot. No, masimutan mo gid ang juniper kag ang mga spices. Wow. Tapos, for the mid, we have pine tree needles, leather, chamomile, pepper, carnation, geranium, jasmine, kag rose. Wow, ang pine tree masimutan mo gid kag ang leather kag may rosas man siya, no? Nami. Tapos, for the base, we have tobacco, oak moss, patchouli, cedar, vetiver, musk, kag amber. Wow, may tobacco man siya. Imagine nun mo ini, no? Bale, nakita mo si Santa Claus gagapan ni Garilio sa tupad sang Christmas tree. Amo na siyang simutan kay tungod sa juniper berries, pine tree needles, tobacco, kag leather. Kanami gid siya kakomplikado sing timpla kag kasophisticado nga gentleman ka. Kag kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman. Bye-bye!